Mayong hapon sa inyo nga tanan dira. Ari i-share ko lang ang ini sa inyo tanan. Ang respeto nga mabaton mo sa imo isig kapareho nakadepende ina kung anong estado mo sa imo nga pagpangabuhi. Kung ikaw kwartahan, may ara-ara kag may kasarangan, hamot-hamot ka pa sa sampagita nga bulak. Kataas gina katama sang ilang nga pagtan-aw sa imo. Grabe gina ang ilang nga pagpalangga kag pagrespeto sa imo. Apang kung ikaw pigado, wala-wala, baho ka pa sa tai. Masakit pero realidad batunon ta kay amo ina ang kakatabo subong. So akon man lang gina-share ko ini sa inyo. Kung tsakto bala ang ginawakal ko diri. Abi pag comments kamo para mabalaan ta. Madamo igang salamat.